Damo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga make Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligat ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa Bugos nga Pilipinas, sa Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 3 sa bulan na sang Enero sa tuig 2023. Kaya karon sa na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish nagdumdum sa mga ligasiya ni the late Pope Emeritus Benedict XVI. Mga palupok sa mga retailers sa Negros Occidental wala na ubos tubtob Disyembre 31. Pasensya sa mga nagapamahaw, bangkay sang lalaki. Nagakaagnas na sang nasapwan sa idalom sang taytay sa syudad sang Silay. Sa balita national, Palasyo sang Malacañang nagpasalig nga ginaimbestigahan ang pag-shutdown sang airspace sang Pilipinas sang Domingo. Mga spekulasyon sang hacking kasunod sang Philippine airspace shutdown ginbasura sang Civil Aviation Authority of the Philippines. President Bongbong Marcos nagmando sa PhilHealth nga isuspend lang anay ang saka sa premium. Sa balita international, linibo ka mga tumuluo naghatag sang respeto kay Pope Benedict XVI sa Vatican. Dinusena ka Russian recruits patay sa airstrike sang Ukraine sa Donetsk region. Sa balita espesyal, grupo sa mga estudyante sa Australia nakakuha sang world record matapos nga nakaimbento sang pinakamadasig kag pinakamadugay nga nagaandar nga electric vehicle. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagsaka sang 2 pesos and 90 centavos subong aga, presyo sang diesel nagsaka sang 2 pesos and 10 centavos. Sa balita sa inampang, Philippine Ascals pierde batok sa Indonesia sa 2022 AFF Mitsubishi Cup sa Rizal Memorial Football Stadium. Stefan Schrack nang inimosyonal kadungan sang iya nga pagretiro. Sa balita sa entertainment, aktor nga si Vong Navarro nagalaom nga mas mangin maayo ang tuig 2023 sa iya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad mga kabombo katong nga mga headlines sa karon. Sa ilin nakta sa detalye nasa natin nga panguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jaire de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagaron. Sa ilin nakta sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Gindumdum ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish ang mga ligasiya ni the late Pope Emeritus Benedict XVI kaya ginhangkat ang mga Katoliko nga maghimo sang maayo kaangay sang nagtaliwan nga Santo Papa. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Monsignor Felix Pasquin, ginpaigsini nga isa sa mga importante nga ligasiya kaya ginhimo ni Pope Benedict XVI tamo ang paghatag sang insakto nga guide sa pag-interpretar sang pulong sang Ginoo. Sunod diri iya nga gin-emphasize sa mga sa pag-interpret sang Biblia dapat pagtuong basihan kag sundon. Suno pa diri sang pagpungko ni Benedict bilang Santo Papa, madamo sang natabo sa tunga sa mga Kristiyano kag mga Muslim kun sa diin iya gin-challenge ang mga Muslim nga makighinon-anon. Suno kay Monsignor Pasquin, maayo ang man ang anay Pope Emeritus sa mga kanta sang simbahan kag palangga sini ang liturgical music. Isa man ini sa mga nagdepensa kay nag-apil sa doktrina sang pagtuo kon doctrine of faith. Ginalauman ni Pasquin nga mangin santo man si Pope Benedict bangod sang nagtaliwan sadto si Pope John Paul II. Nagsinggit man ang crowd nga siya ang himo niya santo kag sa madali nga panahon siya ang gin-canonize man. Nagpanugyan ni sa mga tumulo nga pangamuyuan ang kapahuwayan sang kalag ni Pope Benedict kag nagpanugyan nga maghimo sang maayo sa kalibutan. Ang isa ka importante nga ginobra niya among sa pag-interpretar ang correct guide sa pag-interpretar sang pulong sang Dios, faith, pagtuo. Kung gina-emphasize ni Benedict XVI nga to interpret the Word of God, faith gid ang aton nga alagyan, faith gid ang aton nga pagasundo. Ang kabayan sa pagpayag ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. Samtang generally peaceful ang assessment sa Police Regional Office 6 sa pagsaulog sang Pasko kag bagong tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Mary Grace Borio tagpamaba sang PRO 6, kung ibase sa record sang 2021, mas manubo ang na-record nga firecracker incident sang 2022. Suno kay Borio sang tuig 2021, 81 ka mga firecracker-related incidents ang na-record
Apang as of January 1, 2023, mayara pa lamang sang 6 ka mga insidente. Sunod diri ang 6 nga na-record ang running number pa kag hindi pa final bangod mayara pa sang late reporting. Nalakip diri ang isa ka stray bullet incident sa Disyembre 25 kag isa ka insidente sang indiscriminate firing sang Disyembre 31 nga lunsay natabo sa Iloilo apang wala man sang casualties. Samtang sa bilog nga rehiyon, nakakonfiscate ang PRO6 ang 1,007 ka mga improvised boga samtang nagapatrol. Nakaaresto man ang mga inis sang duha ka mga iligal nga nagabaligya sa mga palupok. Humalin Disyembre 16, tuig 2022, tubtob Enero 1, tuig 2023, nakapatigayon sila sang 113 ka mga operasyon kag nakakonfiscate sang illegal items nga nagabalor 120,000 pesos. Ginakalipay man sini nga sa 12,755 ka mga personnel sa PRO6. Apisar nga wala sila nagpatuman sa muzzle taping, wala sang may nakapalupok sa ila service firearms. Ang police regional officers ang naman nga assessment sa bagalang natin natapos ni New Year celebration is that generally peaceful ang Western Visayas. Kung ibase natin sa mga record natin last year, no, medyo mas manubo kita sa sa atin ng mga firecracker-related incidents. Nabatian si PRO6 spokesperson Police Major Mary Grace Borio. Samtang wala naubos sa mga palupok sa mga retailer sa Negros Occidental kay isa sa ginalantaw nga rason namo ang paglain sang tiempo sa Disyembre 31 sang gabi sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Navarro Bailon Jr., ang chairman sang Hinigaran Firecracker and Pyrotechnics Devices Manufacturers, Dealers and Retailers Association Incorporated. Malapas ang nabilin nga palupok kapisar nga nagtakop na ang tuig 2022. Suno kay Bailon, isa sa mga factor nga ila ginalantaw diri amo ang pag-ulan sa sulod sang isa ka oras ang Disyembre 31. Suno sa iya, alas 10 ang gabi na sila nakapauli sadto apang madamo pa sang nabilin nga mga firecrackers gani plano sa mga ini nga ini ang isil sang maayo agon mabaligya pa sa masunod nga Disyembre. Sa bahin naman sa mga manufacturers suno sa iya, nagakalaubos kag na-out of stock pa ang ilang mabaligya kag ang mga retailers lamang ang naapektuhan. Sunod diri siyang naanad naman sa amo sini nga kun kay isa maubos kag kun kay isa hindi bangod kabahin ini sang negosyo. Ako daw medyo na kuha na namon nga pagbaligyanay kay da gulan daw sobra sa kauras. So naghina. Ako na ako kasi bilin po sa December 31 na gulan abi. Puro kagaw mga alas 10 na mo bilin. Ang kaban sa pagpahayag ni Navarro Bailon Jr., ang chairman sang Hinigalan Firecracker and Pyrotechnics Devices Manufacturers, Dealers and Retailers Association Incorporated. Samtang yara na sa advanced state of decomposition ang bangkay sang isa ka lalaki nga nasapuan sa idalom sang Uyot Bridge, Sitio Lantawan, Barangay Gimbalaon, Sulay City sa Disyembre 31 sang aga. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Sulay City Police Station, sang Disyembre 26 alas 11:55 sang gabi, nabugtawan ang isa ka residente bangod sa matunog nga sound sang isa ka salakyan sa Uyot Bridge. Sang iya iniginlili sa bintana, nakitaan sini ang isa ka brown Toyota Innova nga wala sang plate number nga nagapundo sa taytay. Nagwa ang duha ka wala pa makilalaan nga mga persona, bit ang isa ka sako nga nagaunod sang iya sadto ginabi nga basura. Pagka Disyembre 30 alas 4 sang hapon, ginchekyar sang witness kaupod ang iamay ang sako nga ginaboy sa taytay. Kag ila nakita ng isa ka bangkay sang lalaki nga yara na sa state of decomposition kaga mga skeleton sa duha ka mga persona sa separado nga sako. Suno kay Daroca sa Disyembre 31 alas 10 ang aga ginkantuan ini sa mga kapulisan apang bangod nga kapin 300 feet ang kadalumon sang taytay. Alas 4 na nila na-retrieve ang bangkay. Sa ila padayon nga investigasyon, nakitaan man sa mga ini ang isa ka sako nga may unod nga skeleton sang duha ka mga persona. Sunod sa iya, lunsay mga lalaki ang mga biktima kag lunsay wala man sang mga identity. Sunod kay Daroca ang bangkay nga yara sa state of decomposition ang hublas kag wala sang bayo o kon sapatos kag ginabanta 5 tubtob 6 ka adlaw na nga napatay. Samtang ginalantaw nga masobra isa ka bulan naman nga napatay ang duha ka mga skeleton. Gindala sa punerarya ang mga skeleton samtang Lunes ang aga ginpalubong na ang una nga nakitaan nga bangkay matapos ginpaidalom sa autopsy. Sunod diri wala sa may nakapablatter sa Silay City Police Station sa nagliligan nga mga inadlaw nga sila ang may namising nga himata. Nagapanawagan ini sa mga may namising nga himata nga magpadulong sa istasyon agod ila ma-identify ang bangkay. May nakakita ko nga doon may patay nga tao dito sa may area kung hindi siya na-recover. Tapos around mga 10 a.m. din katuan sa atong pulisto.
only to find out nga mga 300 feet ang kadalumon, so medyo dalong siya. Ang ano pa daw na-retrieve namon ang patay do mga 4 na sang hapon. After nga nagkanda kita to sang crime scene sa dalong, may na-recover pag ito nga another daw 2 ka bangkay mga ano na siya, na skeleton na siya. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daraca ang hepe sang Silay City Police Station. Kag sa ito ng katapusan Kapagid balita nga lokal para naman sa patunon, ating good news. Maayo ang pagsugod sa bagong tuig sa isa ka Iloy matapos nga nalawagan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag sang Star FM si Virginia Garbos o kon Carbos ang nagbiyahe pa nagikan sa Banwa sang Pulupandan kag nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod agud niya kuhaon ang iya nga premyo matapos nga siya ang nalawagan bilang tagdaog hindi mapanas ang yuhom sa iya nga guya matapos nga nabato ng 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack nga iya nga nabaton suno kay Carbos. Iya igahatag siya 4 ka mga apo ang cash nga iya nga nabaton. Nagpasalamat ni sa Bombo Radio, Star FM kag sa mga sponsors kay nagpangagdaman sa mga tagplanating mamakigbahin sa promo agud niya magdaog kaangay sa iya. Ano na hatag? Isa kagatos. Oh, ikadua. 2 kagatos. Ikatatlo. 3 kagatos. Ikaapat. 4 kagatos. Ikalima. 5 kagatos. Yo. At sa Star FM. Ang kabayan sa pag-award kay Virginia Carbos, Daily Draw winners ang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa ng alas 6 sa aga. Kagamuyad itong mga kabobo atong mga balita lokal. Karon bantay na natin atong mga balita national, international sa iban pa sa aton yung pagpanubalik. Makaligid lamang sa pila importante nga pahanumdom. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Tsekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatugaman sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksa. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligas tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton yung pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes natin nga kantuan ang aton mga balita national, international kagiban pa. Aton danay hibaluon ang dalagan sa panahon sa aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center o pod kay Bombo Macy o famen niya sa pakalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Salde kag mga kabombo, halos wala untat ang pagulan diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Halin pa kagabi tubtob subong nga kagahon gani kanami itulog apang wala sang bagyo mga kabombo. Subong nga Martes ang trough sang low pressure area ang makaapekto sa Visayas kag Mindanao samtang ang northeast monsoon o kon amihan ang magapekto naman sa Luzon.
Maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, kag Palawan tugas sang trough sang LPA. Samtang ang Metro Manila, Calabarzon, Cagayan Valley, Aurora, kag Bicol Region ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sang Mindanao ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanaguob dala sang trough sang LPA kag localized thunderstorms. Mabatyagan ang kasarangan tubtub sa babaskog nga huyop sang hangin sa Luzon padulong sa naminhan na sidlangan. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtub na minhan na sidlangan. Ang baybayon sa bugos ng Pilipinas ang mangin makasaran tubtub sa mabaskog ang pagbalod. Samtang para sa tansang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 27 degrees Celsius, 90% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskogon nga 4.2 km per hour nga may moderate lane. Metro Manila, 26 to 29 degrees Celsius, 84% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ang may kabaskogon nga 0 km per hour nga may light rain showers. Dagupan, 25 to 31 degrees Celsius, 98% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabaskogon nga 1.5 km per hour nga may overcast clouds. Cebu, 24 to 27 degrees Celsius, 95% nga tsansa sa pag-ulan, ang hangin na may kabaskogon nga 3.2 km per hour nga may heavy intensity rain. Coronadal, 22 to 29 degrees Celsius, 99% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kapaskogon nga 0.8 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 6:07 subong nga aga kag magatunod alas 5:38 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid stock ng alas 6 sa aga. Kagamuyan to mga kabombo ang aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Kaya karon sa ilan na makita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Ginpahayag sang Malacañang nga ginapatigayon ng maid-id nga investigasyon sa mga concerned agencies kasunod sang temporaryo nga pag-shutdown sa Philippine airspace ang Domingo. Ininggon kumpirmar ni Office of the Press Secretary, Officer in Charge Chiloy Girafil kahapon. Nagdangat sa 282 ka mga flights na nakansilar, diverted o kung na-delay sa imbukada sa bagong tuig matapos nga makarecord ang Civil Aviation Authority of the Philippines o kung CAAP sa technical issue sa Philippine Air Traffic Management Center o kung ATMC alas 9:50 sang aga. Ang technical problem ang nag-apekto sa kapin 56,000 nga mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport o kung NAIA. Pahayag sa mga transport officials nga ang outdated system among gintunaan sang glitch nga nagtuga agod nga ipasarado ang Philippine airspace suno kay CAAP Director General Manuel Tamayo. Isa sa mga uninterruptible power supply so kung UPS ang nagmalfunction gani kinahanglan sa nga i-troubleshoot akon kinahanglan ang troubleshooting activities agud nga masulbar ang issue. Pila ka mga airlines ang nagapabilin nga nagaabiso sa mga pasahero nga lauman pa ang dugang nga mga flight delays kag cancellation bangod sa glitch. Samtang ginbasura sang Civil Aviation Authority of the Philippines o kung sang CAAP ang mga spekulasyon nga may nagluntad nga hacking sa air traffic management system nga nagtuga sa pagsarado sang Philippine airspace ang Domingo. Sa Philippine airspace, nakahibalo sila nga may nagalapta nga mga spekulasyon sa social media na tuhoy sa mahimo insidente sang hacking kag hindi lamang technical glitch ang natabo sa sistema. Pathaga siyang opisyal nga most well-secured facilities ang CAAP ang communications, navigation and surveillance systems for air traffic management. Panindugan ni Apolonio nga ang CNS ATM ang hindi basta-basta nga masulod bangod ini ang pinaka-secured nga pasilidad sa CAAP kag ini ang may redundancy kag may camera gani makita kung mayara sang human intervention. Nibiluan nga sang Domingo una nga adlaw sang tuig 2023 yara sa 282 ka mga flights ang nakanselar, na delay kag na divert bangod sa technical issue sa Philippine Air Traffic Management Center kapin alas 9:50 sang aga. Ginabanta yara sa 56,000 nga mga pasahero na naapektuhan sa Ninoy Aquino International Airport. Pahayag ni CAAP Director General Manuel Tamayo nga isa sa uninterruptible power supplies ang nagmalfunction
Gani kinahanglan ang pagpatigayon sang troubleshooting. Sang makonekta na sa power supplying sistema, may nagluntad naman nga warning sang udto bangod sa overvoltage. Napektuhan sini ang very small aperture terminal, gani ini ang nalakip man sa ila nga ginkayo. Suno kay Apolonio, nakabalik na sa normal ang operasyon sang 44 kakaap-operated airports kahapon sang aga, magluwas lamang sa NAIA. Kag sa ato na katapusan nga balita national, ginmando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth nga suspendihon ang increase sa premium rate kag income ceiling para sa calendar year 2023. Ini ang kumpirmar sang Office of the Press Secretary kag Office of the Executive Secretary. Ang memorandum ang ginpermahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang nagatumod sang schedule nga pagtaas ang premium rate sa 4.5% gikan sa 4% samtang income ceiling naman nga gikan sa 80,000 ang pasakaon sa 90,000 para sa calendar year 2023 sa idalom sang Section 10 sang Republic Act number 11223. Santo sa memorandum, karon nga nagapabili ng socio-economic challenges nga tugas ang COVID-19 pandemic, agod nga mahatagan sang financial relief ang mga pumuluyo, karon nga tuman ang kapigaduhon. Ang presidente ang nagpanawag sang direktiba sa PhilHealth nga suspendihon ang nasambit nga pagsaka sa premium rate kag income ceiling para sa subong nga tuig, subject sa applicable laws, rules, and regulations. Natala nang i-increase ang sang santo sa Universal Healthcare Law nga may mandato sa pagpasaka sang PhilHealth contribution rate tubtob nga ini ang magdangat na sa 5% sa 2024 kung ang isa ka individual ang nagaganar sang 10,000 pesos kada bulan, ang iyang contribution ang 400 pesos ang magasaka na sa 450 pesos ang contribution. Ang pagatungao naman sang employer kag sang employee. Suno kay PhilHealth spokesperson Dr. Shirley Domingo, ang pagsaka sang kontribusyon na makabulig sa pagpondo para sa dugang mga benepisyo nga ila sa karon ginahuman. Oras sa Bumburag Bicol Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Kadto naman kita sa ato ng detalye sa nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Vatican. Linibo nga mga Katoliko ang naghatag sang pagtahod kay former Pope Benedict XVI sa Vatican sa unang adlaw sang 3-day nga haya sang Santo Papa sa St. Peter's Basilica antes ang iyang lubong. Antes pa man magbutlak ang adlaw, nagumpisa na sa pagpila ang mga tumulo agud nga makitaan ang lawas sang German theologian nga gin-transfer sang Lunes sa aga sa Vatican grounds gikan sa monasteryo kung sa diin ini napatay sang Sabado sa edad nga 95. Paig sang Italian nga madre nga si Sister Anna Maria nga nakapila malapit sa unahan, siya ang nag-abot alas 6 sa aga oras sa Vatican kag Santo Diri. Normal lamang nga siya magpadulong agad nga maghatag sang pagtahod bangod sa hinimuan sang anay Santo Papa sa simbahan. Si Pope Benedict ang nagapanguna sa simbahang Katoliko sa sulod sang 8 ka tuig. Antes ini nga nangin 11 nga Santo Papa humalin sa nakaligid niya 6 ka siglo nga nagpanaog sa pwesto sang 2013 bangod sa pagpuyang sang iya nga ikaayong lawas. Ang successor sini nga si Pope Francis amo ang magapanguna sa funeral sa Huwebes sa St. Peter's Square. Antes ini igahamyang sa lulubngan sa idalom sang Basilica. Ang lawas ni Pope Benedict ang nahamtang sa isa ka catafalque nga natabunan sang gold fabric kag ini ang ginhaya sa tubang sang altar sang simbahan samtang yara sa tupad sini ang duha ka Swiss guards. Samtang sa Italy, kabahin man ang pila ka mga Pilipino sa tuman kadamo nga tawo nga nagpadulong sa Vatican Square agod maghatag sang respeto kay the late Pope Emeritus Benedict XVI nga nagtaliwan sa Disyembre 31. Suno kay Bombo International Correspondent Jeff Vinas Lagos, direkta sa Italy, siya ang nagpadulong sa Vatican Square kahapon kag tuman kalaba ang pila nga luyag makingbahin sa public viewing. Suno sa iya nagpadulong sa lugar ang nagkalain-lain nga mga persona nagikan sa iban nga pungsod kag tuman man ang seguridad nga ginpatuman. Suno kay Lagos, antes magsulod sa Vatican Square dapat nga mag-agi sa X-ray samtang wala naman sang may ginapatuman nga restrictions may kaangtanan sa COVID-19. Organisado man ang sitwasyon mo matawhay ang pila apisar nga madamo sang tawo. Hindugang man sini nga kontrolado sa gihapon ang tawo kag ang importante nagasunod sila sa mga protokol nga ginapatuman. Sunod diri tubtob Enero 4 ang public viewing kag sa Enero 5 ang lubong sang Anay Santo Papa. Amo ni karon sitwasyon nga ron mo buponso sa kay antes kun magsulod ka bala mag public viewing di karon. Pero ang tawo hindi maintindihan. Perti kadamo sang tawo from left side sang
left side sang square hasta galibot ni samo galibot niyo mga tao ato pato sa puntaw araw na. Nabatian si Bombo International Correspondent Jeff Vinas Lagos direkta sa Vatican. Samtang kato naman kita sa Ukraine, dinusay na nga mga Russian recruits ang napatay sa Donetsk province nga kontrolado sang Russia kadungan sa New Year's Eve matapos na ginatake sang Ukrainian forces ang ilang quarters. Santo sa source nga malapit sa Russian appointed leadership nga wala ginhingadlan halos magdangat na sa isa ka gatos sa karon ang nagkalamatay. Samtang ginpahayag naman sa Defense Ministry sa Ukraine nga nagdangat sa 400 sa mga Russians nga napatay sa ilang pag-atake. Patag sang source nga exaggerated ang report sang Ukraine kung sa diin 85 lamang ang pilason sa nasabit nga gabi samtang wala naman nagdangat sa ginatos ang napatay. Sunod diri ang site ang lugar kung sa diin ginahamtang ang mga Russian recruits. Sa report sang Russian Defense Ministry sang Domingo, ginpahayag sa mga ini nga nahimo nila nga maguba ang 7 ka mga HIMARS rocket nga ginpalupad sang Ukrainian forces kalakip na ang malapit sa Mikivka. Humalin sang Setyembre nakaligid nga tuig ang Russia ang nakamobilize na sa kapit 300,000 nga mga soldado kag ang mga ini ang ginpadala agud nga mapabaskog ang nagahuyang nga military campaign sa Ukraine. Kag sa katapusan nga balita international sa Australia, 4 ang patay matapos nga nagbungguanay ang 2 ka helicopter sa Gold Coast tourism hotspot sa Australia kahapon. Samtang 3 ka iban pa ang yara sa kritikal nga kondisyon. Payag sa otoridad nga gilayon naman nga nagbulig ang pila ka mga bystanders agud makuha ang mga pasahero sa nagkulob nga helicopter. Isa sa helicopter ang nagkulob sa balas, pila ka tapak nagikan sa baybay. Samtang nagseparar naman sa lawas ang helicopter sa ilang mga rotors o kon LC. Samtang nagapabili naman nga intak ang isa pa ka helicopter sa pagtupa sini sa popular nga SeaWorld Marine Theme Park sa Gold Coast. Pila naman ka mga magagmay nga pulis kag rescue boats ang gindeploy padulong sa sandbank kung sa diin nahamtang ang mga naghugpaas nga mga helicopters. Suno kay Queensland Police Service Acting Inspector Gary Worrell, sa nga nagbunggoan na yung 2 ka aircraft, isa diri ang nag-crash landing samtang nakahugpa naman sang hilway sa pasabala sagwa lamang sang SeaWorld Resort. Bangod sini 4 ang nadulaan sang kabuhi samtang 3 ka iban pa ang kritikal sa karon ang kaimtangan sa ospital. Samtang sa balitang espesyal, nakuha sa isa ka grupo sa mga estudyante sa Australia ang world record sa pinakamadasig kag pinakamadugay nga nagaandar nga electric vehicle. Ang electric vehicle nga SunSwift 7 ang nagaandar pamaagi sa solar power charge. Ini ang may kasara nga mag-andar nga wala sang refueling sa sulod sang 8 tubtob siyam ka oras, nakadepende sa tank capacity kag kondisyon sini. Madamo sa nakibot matapos nga nag-andar ini sa sulod sang 11 ka oras kag 52 ka minutos. Sa single charge, lamang nagadalagan ini sang 1,000 kilometers kag naglibot sa 240 laps sa Australian Automotive Research Center. Nakuha sang SunSwift 7 ang world record para sa fastest EV over 1,000 km on a single charge. Ang nasambit nga salakyan nga gindisenyo sa mga estudyante sa University of New South Wales, Australia. Sadto man sa tion sang COVID lockdown sang ila ginhimo ang SunSwift 7 apang apisar sang kabudlayan nga naagyan, successful nila nga nahuman ang salakyan nga nagabugat sang 500 kilograms nga wala pa sa tunga sang kabugaton sang Tesla. Suno kay University of the New South Wales Professor Richard Hopkins, ang energy consumption sa salakyan ang yara sa 3.8 kilowatt per hour o kon 1,000 km lamang samtang ang mga EVs nga masami makita ng mayara sang rating nga 15 km per hour o kon 15 kilowatt per hour o kon 100 kilometers. Sa pag-abanse sa automotive engineering, suno sa mga estudyante gusto sang maini nga mahimo sustainable ang electric vehicles. Samtang kato naman kita sa balita sa negosyo. Atensyon sa mga motorista. Epektibo subong Martes ang aga. Nagsaka sang 2 pesos kay 90 sentimos ang presyo sang gasolina. Samtang nagsaka naman sang 2 pesos and 10 centavos ang presyo sang diesel. Yaring report ni Bombo Macy o Famen. Gin-anunsyar sang mga oil firms nga mayara sang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo si katatlo nga semana sa gasolina kag kerosene. Suno sa Pilipinas, Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated magasaka sa presyo nga 2 pesos and 90 centavos sa kada litro sang gasolina, 2 pesos and 10 centavos sa kada litro sang diesel, kag 3 pesos and 5 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Epektibo ang pagbago sang presyo alas sa isang kaagahon sa karon nga adlaw sang Martes, Enero 3. Apang ang clean fuel naman ang magadyas alas 4:01 sang hapon.
Santo sa latest nga datos ng Department of Energy, ang year-to-date total adjustments ang yara sa net increase nga 13 pesos and 95 centavos sa kada litro sang gasolina, 27 pesos and 50 centavos sa kada litro sang diesel, kag 20 pesos and 80 centavos naman sa kada litro sang kerosene as of December 20, 2022. Para sa foreign exchange rate sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 75 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 57 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 19 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 55 centavos. Ang Saudi Arabia Rial ang may baylo nga 14 pesos and 93 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 59 pesos and 95 centavos tubtub 65 pesos and 25 centavos ang presyo sang unleaded. 60 pesos and 65 centavos tubtub 66 pesos and 30 centavos ang presyo sang premium. Kag 62 pesos and 5 centavos tubtub 71 pesos and 33 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, wala nahatagan sang Filipinascal si Stephen Schrock sang isa ka triumphant inkset. Matapos nga ini ang napiyerde sa Indonesia sa score nga 2-1 sa 2022 AFF Mitsubishi Cup sang kagabi sa hampang ginhiwat sa Rizal Memorial Football Stadium. Amuyad to ang final match ni Schrock para sa iyang international career. Nga ginmarkahan sa goal assist sini nga sa 83rd minute nga nagpa-energize sa Askal. Apang wala na sila nangin mapalaron nga nakascore liwat. Ang Askal sang natapos sa 3 points sa 4 ka matches. Amo man nasang naperde ini batok sa Cambodia kag sa Indonesia. Kag natapos na ang paglaom sang Askals nga makwalify sa semis. Ginalauman sang team nga mangin na madinalagon kag mahatagan sang isa ka memorable nga farewell game si Schrock. Apang batok sa Indonesia wala nangin akon nabudlayan ang mga ini. Sa ilang nga depensa first 5 minutes pa lamang sang hampang. Nag-angkon sang score nga 2-0 ang Indonesia sa sulod lamang sang 7 ka minutos. Ini ang goal gikan kay Marcelino Ferdinand matapos ini ang nakalusot sa depensa sang Pilipinas. Apang ang breakthrough sa score sa 83rd minute ang nagikan kay Rasmussen ang insang ini ang nag-goal sa bulig sang assist ni Schrock. Sa pagdaog sa Indonesia nakuha na ini sang ticket sa knockout phase. Sa 10 points ini kaangay sa Thailand nga amo ang top rank holder. Gintapos ang Thailand ang group round campaign sa 3-1 score batok sa Cambodia. Kag sa balita sa entertainment, nagapangamuyo ang comedian kag television host nga si Vong Navarro nga mangin maayo ang tuig 2023 sa iya. Apisar pa nga nagapangatubang ini sang kaso nga rape kag nagaangkon lamang sang temporaryo nga kahilwayan matapos ginpanugutan sang korte nga magpiyansa. Yari ang chika ni Bombo Macy Ofamen. Ginalauman sang comedian kag television host nga si Vong Navarro nga mangin maayo ang tuig 2023 sa iya. Santo sa Instagram post ni Navarro, iya ginbutang ang caption nga Praying for a kinder 2023, Happy New Year. Iya man ginpost sa social media ang mga pictures sini kaupod ang pamilya. Nagselebrar si Navarro sang holidays kaupod ang pamilya kag mga pinalangga sang ini na release on bail sang Disyembre 6 matapos ang 3 ka bulan nga na-detain ini angot sa kaso nga rape nga gin-file sang model nga si Denise Cornejo. Ang 45 anyos nga si Navarro ang gin-detain sa National Bureau of Investigation sa sulod sang 2 ka bulan antes ini ginsaylo sa Taguig City Jail kung sa diin ini nagtinir sang 2 naman ka semana. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamayat ito mga kabombo kabugusan niya pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, Petsa 3 sa bulan na sang Enero sinitig 2023. Kaya karon standby na kita sa ating masunod niya programa ang Bombo Report 2nd Edition upod naman kay Bombo Erlin Bayonita. Sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Jaire de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Samtang sa atin naman niya, Bombo News Analysis ang badala sa aton maukod niya tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Leccionas may tigulo.
job orders. Wala na gid sang palabuton nga ang nagahulat ang mabaton sa syudad patrabahon, job order casuals kun pagatawgon. Gikan sa ginapaabot nga mataas nga numero, sa karon mas labi nga nagnubo. Sundon ang rekomendasyon sa mga departamento nga ila kinahanglanon. Halin sa magamay nga 3,500, may isa pagid subong kalibo ang ginminos. Gani ang mga sadto may appointment nga napirmahan, base sa karon sila ang mahukasman. 2,500 na lamang ang pagabatunon. Gani sa nagalaom kamaturan ang batunon. Biktima kamo sa pasalig nga wala tupong, wai Manila kay sila wala ginagutom. Pabori ni sa syudad nga desisyon, gamay na lang ang pundo nga kinahanglanon. Apang ini ang sakit sa tagipusoon sa mga biktima sa pasalig nga malimbungon. Ang ini ang panguna-una pananawan naging padala ni Vicente Centena sa Barangay Alihis, Bacolod City. Ang hair fall o kung